Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sa mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Setyembre 14, 2021. Ako ang inyong tag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. 4 ka suspected NPA patay sa engkwentro sa Banwasang Ilog. Sa HR, ginaimbestigahan ng kamatayon sa grade 10 student bangod sa ginaligara hazing. Sa balita national, Pacquiao nagpasaka sang cyber libel complaint bato kay Pastor Kibuloy. DepEd ginpalawig ang enrollment tubtob Setyembre 30. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon o umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary
elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy. Kasi Wala ato kay makami nga pinagaman amat evacuate sa pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy. Kasi ato Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang Standard Time lasay sa 19 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang apat ka maginakabig miyembro sa New People's Army Southwest Front samtang pilas ko ng duwa kay banpa sa inkuwentro nagluntad sa may sitio Balik-Balik Barangay Batubanwa sang Ilog kinasingaga Martes. Ang mga napatay kilala lamang sa ilang sanday alias ka Nikki okon ka Arnie, ka Hans okon ka Alvin, ka George kag ka Timot okon ka Kapala. Sulod kay Police Lieutenant Colonel Ryan Mangondo, Commander sang Special Action Force 6 Pilason ang ginakabig leader kon commander sang Southwest Front nga si Nilda Bertolano. Ginabulong man sa hospital si alias Christian nga miyembro man sang NPA. Ginpahayag sang opisyal nga may isa ka lalaki nga nadakpan ang kapulisan nga yara sa encounter site sang nagluntad ang pagbinayluhan sa luthang. Sa karon may 14 ka mga individual ang ginimbitar sa kapulisan para sa dugang pagpangusisa. Samtang kapin 20 ka mga pamilya ang nag-evacuate matapos ang enkwentro sang tropa sang gobyerno kang mga rebelde sa may sitio Balik-Balik Barangay Tabu Banwa sang Ilog. Suno kay kagawad Annery Guanzon sang Barangay Tabu, ang mga nag-evacuate ang nagpadulong sa barangay para masiguro ang ilang kaluwasan.
Ginpahayag ni Guanzon, nakibot lamang sila sang nabatian ng pagbayluhan sa luthang nga naglambot sa isa ka oras. Ginpahayag sang barangay official nga ining unang ation nga may natabong engkwentro sa lugar. Sa buong engkwentro, 4 ka ginapatihan NPA ang napatay, 2 pilason samtang 14 kay ban pa ang ginausisa sang kapulisan. Samtang may isa naman katropa sang gobyerno ang napilasan sa engkwentro kag stable na karon ang kondisyon. Tapos ang mga pumuluyo to kag naging pandala nila mga dirato nagailistar. Halos to sila tanang pumuluyo to diya sir sang barangay namon. Dira lang more or less mga 20 sir. Halin sa una ya sir do katawhay naman na diya sir sa amon nga lugar mo. Ang dugol pilang balangan nag-amo sa to sir. Siguro ba si ida naglaagi lang sila or ano nga sistema nagpahuway or ano. Dapat yan ang kabayan sang tingog ni kabarangay Kagawad Analiguan Zone sang barangay Tabu-Banwa sang Ilog. Sa iban nga balita lokal, patay sa lalaki samtang kritikal man ang kondisyon sang babae matapos ginpangluthang sing sa persona sa may Pulok Lamperong Barangay 2, Bacolod City mga alas 11:45 kainas sang udto. Ginpahayag ni Lieutenant Andy O'Fallon, Deputy Chief of Police sa Police Station Number 2, ang napatay ang ginkilala kay alias Chris, residente sang Barangay Mansilingan, samtang ang babae naman ang ginala sa ospital kay kritikal ang kondisyon ang ginkilala kay alias Lorraine, taga syudad sang Talisay. Sinisya nga pagpangusisa sang kapulisan, lunsay mga pangayo sa lugar ang mga biktima kag nagakato lamang si sa boarding house kundi unang tabo ang pagpangluthang. Ginpahayag man ni Ofalia nga una ginluthang si alias Lorraine, rason nga nagdinalaga ng ilang mga kaupdanan upod si alias Chris nga ginsunod sang suspect nga ginluthang man sa iya nga ulo, rason sa iya kamatayon. Ginpahayag ni Ofalia nga madamo sila sa nakita nga mga empty plastic sachet sang posible ginasudlan sang suspected shabu sa likod sang boarding house. Sa karon padayon pa ang ginapangita ang mga suspect kag ginahibalo pa ang motibo sa nagluntad nga krimen. Nagumpisa na ang Commission on Human Rights o CHR sang kaugalingon nilang investigasyon sa kamatayon sang grade 10 students sa may Banwa sang San Enrique Negros Occidental bangod sa ginalegar hazing. Sa statement nga ginpagwa ginpahayag ni CHR spokesperson Jacqueline Ann Digia, makalarma ang kamatayon sang estudyante. Nagpanumduman si Digia sa mga bultuan kag higher education institution sa ilang responsibilidad nga protektahan ang kinamatarong sa mga estudyante bisan nga ginapatuman ng online schooling. Ginpahayag sa opisyal ang hazing ang isa ka bayulasyon sa kinamatarong sa estudyante sa ilang safety kag security. Nagapangabay man ini sa mga bultuan kag security sector nga dapat masiguro nga husto nga ginapatuman ng Anti-Hazing Act of 2008. Sa katapusan nga balita lokal, ging klaro ni Lopez Haina Musha punong barangay Hernan Alintana nga napatay sa balatian ang 4 ka mga residente sa iyang barangay kag hindi bangod sa COVID-19 vaccines. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, again pahayag ni Alintana nga 3 sa 4 ang mga senior citizen ang nagaedad 85, 68 kag 63 anyos, samtang 52 anyos naman ang isa. Ginpahayag sa kapitan nga 3 sa mga ini ang nagpabakuna kontra COVID-19 apang nagligad ng halos 1 ka bulan. Ginpahayag man sini nga napatay mga senior citizens bangod sa katigulangon kag ginabatsyag nga balatian pareho sang hypertension kag diabetes, samtang nagtaliwan naman ang 52 anyos bangod sa cardiac arrest. Ginapanawagan ni Lintana sa mga residente sa ilang barangay nga magpabakuna na bangod sa nagalala nga peligro sang COVID-19. Ang napatay din sa ako na police subong is 4 mo. 3 ka senior citizen, kag isa nga hindi senior citizen. Hindi nga senior citizen, may komplikado na nisa, hypertension man, kag may diabetes man siya. So ang senior citizen nga 3 medyo konsakwan pa pala partner, awas na gisagantangan ang ilang mga edad. Labat yan ang tingog ni punong barangay Hernan Alintana sang Lopez Haina Banwa sang Musha. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time, KBC Plus. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year,
And the winner is Renato Boy Duran of BYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kagandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, BYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. Una sa aksyon! Lasay sa 31 Action Radio Philippine Standard Time GTX sa 500 capsule mga ka-aksyon. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nag-file si Senator Manny Pacquiao sang 100 million cyber libel complaint balo kay Davao City-based Pastor Apollo Kibuloy sa Makati City Prosecutor's Office. Sa statement, ginpahayag ni Pacquiao nga sa 13 kapahina nga reklamo, si Kibuloy ang dapat nga magbayad siya sang 100 million bilang damages kag dugang attorney's fee sa pag-usar sa iya poder kag impluwensya sa pagpalaktas sang fake news kag sala nga impormasyon. Ang reklamo nag-umpisa sa television kag social media posts sa ginhimong nga aligasyon ni Kibuloy nga si Pacquiao ang nag-usara sang public funds para sa wala natapos nga Sarangani Sports Training Center. Nagwa ang akusasyon sang pastor matapos ang palayag ni Pacquiao nga nagalala ang korupsyon sa Pilipinas. Una na sadto ang ginpatag sang legal team sang senador nga ang 3.5 bilyon nga ginatumod sa sala nga impormasyon sa social media ang para sa konstruksyon sang proyektong Philippine Sports and Training Center sa Bataan sa idalong man sang Republic Act 11214. Ginpahayag ni Pacquiao nga nag-author sa nga mungalay wala na alokar ang bugos nga pondo bangod ini ang gin-realign para sa COVID-19 response. Nagtambong sa Zoom meeting kaupod sa nagkalain-lain nga farmer organization si Manila Mayor Francisco Esco Moreno Domagoso. Ang summit nga online event ang ginorganisa ni Anay Department of Agriculture Chief Leonardo Montemayor nga kabahin man sang Federation of Free Farmers Cooperatives. Kalakip man sa gintalakay among food security. Ginpahayag sa alkalde nga sa piyak na hindi siya isa ka mangunguma apang naibaluan sining ang food security ang kinahanglan nga iprioridad sang Pilipinas. Madamo nga partisipante sa meeting ang nagpahayag na ilan na ginalantaw ang posibilidad nga pag-intra sa partnership sa LGUs. Ang iban pa nga organisasyon na good nga mapatibong ang estado sang ila industriya. Nagpaamit man si Domagoso sa iyang opinion sa land development. Ginakonsiderar isa sa mga issue man sa mga mangunguma bangod madamo nga duta ang gina-convert sa karon bilang mga subdivision. Sa katapusan nga balita nasyonal, liwat naging panawagan ni Anay Senador Loren Legarda ang pagpatibong sang suporta kag assistance para sa mga OFWs. Ginabulubanta iyara sa 600,000 ka mga displaced OFWs na nakapuli na sa Pilipinas sa nag-umpisa ang COVID-19 pandemic sa Mayo 2020. Ginpahayag ni Legarda ang importansya sa Republic Act 8759 o kunang Peso Act nga tuyo nga magtukod sa Public Employment Service Office sa mga probinsya, syudad kag munisipyo nga mag-aangot sa mga
mga regional officers ang dole tubtub sila central office agud makaangkon man sa National Public Employment Service Network nga mahimo makabulig sa paghatag sang trabaho para sa mga OFW sa tagsa nila ka mga lugar. Gin-mentioner man niligad ang mga nagkanilaing nga programa sang gobyerno pareho sang dole akap nga tuyo nga maghatag sang 10,000 pesos ni cash assistance para sa mga OFWs nga nadulaan sang trabaho bangod sa pandemic kag Heroes program naman sang Small Business Corporation para sa luwag mag-umpisa sang ila kaugalingon nga negosyo. Sa idalom sang programa mahimo makakuha sang interest-free kag collateral-free loan halin sa 30,000 to 100,000 pesos ang mga OFWs. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 35 Aksyon Radio Philippine Standard Time. D3 bayo mga ka-aksyon Sa aksyon! Lasay sa 36 Action Radio Philippine Standard Time sa sininga mga tion aton pagalawagon ang aton sininga winner para sa aton sininga PPP 2021. Pasada Papremyo Panalo 2021. Anong para mo? 1, 2, 3, 4! Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. For DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Congratulations sa aton sining winner subong adlaw Setyembre 14 tuig 2021. Tricycle driver NVC Toda, residente sang Ocon Mayrota nga barangay Villamonte, Bacolod City. Congratulations kay Julicis Calyora. Julicis Calyora, congratulations. Nagdaw ikaw sang 500 pesos sa 44 anyos nga may ruta nga barangay Villamonte, Bacolod City sa tricycle driver sang NVC Toda. Congratulations sa liwat kay Julicis Calyora. Ang aton sining tagdaog subong nga daw Setyembre 14 para sa pasada pa Premyo Panalo 2021. Pasada Papremyo Panalo 2021. Anong para mo? 1, 2, 3, 4! Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. For DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Lasay sa 38 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Setyembre 14 tuig 2021. Sa liwat ako ang inyong tag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.